Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tubtob alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Caps on Air nga magadulong sang balita, informasyon kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Caps diri sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Ilonggo Caps on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita kag impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Caps sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Caps on Air! Ilonggo Caps on Air! Kagyari ang inyo mga Ilonggo Caps. Good morning, Iloilo. Yes. Isagid ka man naming aga sa aton tanan. Adlaw na kita karon nga Martes. Petsa 30 na karon kita sa bulan sang Enero tuig 2023 or tuig 2024. Nakabalik na kita sa bulan or sa tuig 2023 Hindi ka move on. Yes. May ginapang hawidan. Oh, Ano welcome yan sa ato? aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Yes. Kag nakaukap kita sa subong nga aga with Radyo Ugyon 106.7 FM DYIS 106.7 FM. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Rado Palomo, kag sa aton Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, mangin kaupo ninyo sa subong aga sa ika-29th episode sang Ilonggo Caps on Air. Ang inyong mga kabalikat, ako si Police Corporal Erwin Magarso. Kag ako naman si Patrolwoman Maria Rena Panes Diwati. Kagaton nga pagkadalon sa inyo sa subong nga agang mga balita kag impormasyon gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Kag live kita nga nag-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa Kalwan ni Dr. Ramil Oy. Kamusta ba lang inyo sining Martes? Yes. Kamusta ang imo sining Martes sa Kabalikatina? So far do hindi okay ba? Pero dapat sa subong adlaw mapasalamat kita kay Lord kay maskin pa paano kung ano man ang natabo sang nagligad adlaw, pasalamatan ta kay subong nakabugtaw kita. Thank you Lord for all the blessings kag paghatag mo sa amon nga nangin safe and sound kami sa amon pag uli Ginoo kag pag-abot diri. So dapat amo na aton nga unahon sa adlaw ta sir ang magpasalamat sa Dios kay buhi kita. Mo na blay importante nga buhi no kung kilala importante pag buhi. nato no kasi mama solusyon pag ano importante buhi kag tambok pa. Ang importante dira-dira gid. Kalain man ako tabaan ka man ka wala ka kaon. Ay basi gahuruyos ng mga kalimutaw mo tilip lapyo ng mega. So sa liwat mayong aga sa inyo tanan sa kutob nga nagalantaw dira subong. Good morning everyone and please like, share kag follow sa aton page sa subong aga kag sa mga upod nyo da bala nga wala pa nakabalo sa mga balita. I-share nyo na kay para exclusive nga mga balita ang inyo masaksihan kag mabatian sa subong nga aga. Yes, happy Sunday or happy Tuesday. Sunday? Naka-move on sa Sunday. Dinagyang Ilonggo Caps on Air man kita sa Sunday no. Pero happy Tuesday morning sa inyo tanan-tanan no. Ilabi na gid sa aton sini nga mga kapulisan naton sa mga Ilonggo Caps naton diri sa probinsya sang Iloilo, alindra sa 1st district hasta sa 5th district sang probinsya. Lakit ang duwa naton sini ka mga mobile force companies dira sa banwasang Tigbawan kag subong man sa banwasang Sara Iloilo. Yes, sa liwat mayong aga sa inyo tanan. Kag speaking of mayong aga, dapat kita nakabugtaw nga antes kita magbugtaw sa liwat gani ma-pray. After pag-pray naton bangon pag gusto na dayon kung anong obrahon. May nag-comment sa akon. Do kalain guro sang akon nga pangambal kay may nag-comment sa akon nga messenger. Daw punga ako. Okay. Manan mong balati ga subong si Mega nyo. Kumbaga do ara sa ginatawag nga hindi gawa healthy. Pero thank God kay nga nag-okay gid. Thank you why Lord. Why ko nag-expect nga ka-duty sa subong? Abi ko gani hindi ko ka-duty kay budlay na aton nga sitwasyon. Pero Okay, thank you so much gid no nga nakaabot si Kabalikatina no kay wala kita da.
Libre ko sa karon mga isa ka baso nga Oh, tubig. ay, gabi. Dako. Mama, iririhi kita dyan. O sa liwat mayong aga, mag-greet kita anay sa aton mga avid fans. Yes. Sa kung aga, ginunahan gid sang First Iloilo IPMFC. Mayong aga, watching from First IPMFC. God bless. God bless. sa Thank you inyo so mga. much, Ged. And of course, duka budlay mo na i-pronounce. Oo. Lang, si Oo. Lambungan, Lieutenant Lambungan of Ahoy. Wow, good MPS, morning, good Idra, sir. morning. And of course, kay Dali Barana and Quipilog. Hindi naman kami Ikipilog. Mega. Oo. Good morning, watching from Concepcion. Dale ni siguro. Oo, Okay. Dali ako. Hindi malubasa, Mega. Nakatipid Dale. din. Siya kay Dale. Oh, Thank yes. you so much. And Gracia Lan. Good morning, ma'am, sir. Watching from Pasay City, Pasay CPS and Tubungan Municipal Police Station. Good morning, ma'am and sir. Good morning, gidira sa inyo. Sumbidos Palmares. Good morning. Watching from Pasay City CPFC. Good morning. And of course, Ida Marcel Dumago. Good morning, ma'am and sir. Watching from Concepcion NPS. Thank And you so we have, much. Joben Vale Condada. Good morning, ma'am, sir. Watching from Balasan MPS. God bless us all. Good morning, good morning. Kabudlay, Natch Chit. Yes, ang aton si Sir ang former provincial legal Yes. officer naton, si Yes. retired Police Lieutenant Colonel Dennis Gabian. Sir, good Ay, si morning. Sir Gabihan. Sir, Yes. mayong aga sa imo, sir. Thank you so much, good. And si Ivy Brillo, ma'am, good morning, ma'am, sir, watching from Manila, MPS. Wow! Nakalabot kita dito sa Manila. Aray naman, Mina. Ay, love you. Ginang mega nyo. Okay, Ay, pagpasensyahan nyo lang pasensya. kay aside nga medyo nakaburo ng panulok, medyo hindi namin Aside nga nagparanulom o nurukan. Oh, tika, nakibot man mo ganun. Oh, may Manila na Ang kita. mga niya, ay naka-M, gali Manila. Mina MPS. Oh, Mina. Sorry. Papangunadra ni Ma'am Police Lieutenant Maria Rosario Ay. Miranda. Kaya para malahas man tama. And of course, Panizal, Lenny Rose. Good morning, ma'am, sir. Watching from Pasay CPS. Good morning. Alimujan PCR. Good morning, ma'am, sir. Thank you so much for watching. And Solenap. Good morning, ma'ams. Alams na. Solenap, ti. Wala kita da. Yes, kagsubong man sa aton sining Parmo or Picado family. Good morning, Yes. kid. And of course, oo. ang aton nga Chief Parmo, sir. Yes. Ay, si Chief Parmo naton, si Lieutenant Colonel Elsa Picunlo, sa aton mga sisisi da sang admin, si Sir Talamelio, ara day Ma'am Bebs, day Ma'am Yabot, day Ma'am Kaladrin, kag sa iban pa da, kag si Ma'am Kaladre. Uy, mo naman storya. Ma'am, hello, good morning. And for ang classmate ko da Tesoro. And of course, sa aton supply officer. Yes. Thank you so much. Si Ma'am Rona. Yes. Sunday, Ohelia, nagalantaw. Gid kagapon, tani ko naman lantaw siya. Oo. Kaya kayo may meeting siya. Sige lang, Yes. ma'am, wala problema. Thank you so much, Gid. Subong man sa aton sining supply family dra. Thank you so Yes. much for monitoring. And of course, Allen Kamiring. Putot. Yes, si Sir Allen Kamiring. thank Thank you so much, good sir. Oh, and Sa of aton course, sining Napolcom 6. yeah. Sir Allen, thank you so much for watching. Thank you and so much. Putotan Municipal Police Station, good morning, good morning. Have a blessed Tuesday, everyone. And we have Jojo, good morning. Watching here from First IPMFC, Thank good you so much. morning. Good morning. And JR, good morning. Watching from Alimujan, MPS, God bless. Thank you so much. And of course, kadamo, muna uyon ko, damo-damo greetings. San Enrique Municipal Police Station, thank you so much for watching. Si Oscar Bravo, good morning. Good And morning. si Dina, good morning. Guimbal Municipal Police Station, good morning. Lacson Roy, good morning. San Dionisio. Nini G. Flores, good morning, ma'am and sir. And of course, Nestor, good morning. Nico Ask, good morning, ma'am, sir, watching from IPPO 2nd IPMFC. Thank you so much. And of course, good morning, watching from Concepcion MPS, si Jenny Lee Gabayoyo Gabayero. Thank Good you morning. so much. And of course, sa akon magurang nga si June Panes. Shout out sa mga taga Saragan National High School nga nagapatigayon sang inset. Okay. And set. And of course, Uh-huh. Banate Municipal Police Station, good morning. Uno Sai Stress, good morning. Watching from San Dionisio MPS, Joanne Espartenes, good morning. Watching from Ahoy, si Nang Baby Girl, si Regine Marie Diaz, thank you so much sa paglantaw ng dala sa Saraga. Stanner Thinker, Pems Tabuyok of Pasay PNP watching. Thank you so much. Thank you so much. And of course, Kobe Pandoy, good morning. Watching from Good morning. Kabatuan, MPS, and Lambunaw MPS. Thank you so much for watching.
Oo. And of course, sa Pasig City Police Station, thank you so much sa paglantaw nyo. Si Sir Norman Bonito, good morning. Watching from San Dionisio, MPS. Si Ma'am na Catherine, Ma'am, thank you so much for watching. Kulang na lang sangtong ikaw na lang da sugpon. Good morning, Ma'am Catherine. Amo gina iyo, Ma'am, kung nagabataon pang inyo nga mega. Oh, Kinini Zais D. Obias. Good morning, Ma'am, sir. Watching from Estancia, MPS. Uy, kadami. Okay. Mag-amo ni pero mo. Ang padayon na natin Oo, karon karon, aton sining oo. mga commentors dira, no? Yes, kiko para malhas Keep ako. on tuning in sa aton sining programa sa Yes. Subungaga sa ika-29th episode sa Ilocos on Air. Yes. Nakaukap kita with DYS Radyo Ogyo na 106.7 FM. And of course, aton sining mga official Facebook pages, pwede ka mo ka-comment no diri sa atong official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office, subong man sa Santa Barbara Ogyon page. Yes. Naka-ukap kita no, naka-audio streaming kita with Santa Barbara Ogyon page, DYIS 106.7 FM. Kag sa tanan nga mga listeners man nato no sa Radyo Ogyon, pwede ka mo ka-follow sa aton sing official Facebook page. Naton sini nga ginapang lawag. Kag sa labi na gino sa aton sini nga IPPO page. Yes. Sa masubra 49,000 naton ka mga followers. Thank you so much for Watching. monitoring and for watching sa mga programa kag proyekto sa inyong mga Ilonggo Caps. So once again, good morning sa inyo pagabantayan karon ang mga balita kay eksklusibo ninyo nga mabatian diri lang sa aton programa sa Subong Aga. So sa liwat Yes. sa kutom nga maipag-greet dira pa shout out lihog comment down below kag inyo lang mabatian karon ang inyo shout out. But before sina makadto ako ay mahahatag ako na shout out maskin tatlo lang. Edward Del Castillo Capugwason Jr. Good morning. Yes, Watching thank you so from much, kid. Concepcion, Sa MPS. Concepcion. Yes. Saraga MPS, thank you so much for watching. Oton MPS, thank you so much for watching. And of course, si Ray Baba Kanha. Good morning, ma'am and sir. God bless. Good morning dira sa inyo, sir. And of course, si G. Percy, good morning. Watching from Limery MPS. Ang Thank you so Balasan much. MPS. Ay, sobra na gali. Nakiread away ako. Yeah. Ari naman And of course, kaupon man naton sa Subong Aga no aton sining Yeah. first class kabalikat Yeah. technician si Police Corporal Richie May former Hauja. Miss Haniway Haniway. 2025. Advance kita mga Former 2026. pero 2025 pa. Amo na subong ang istoryahan. Mo na nang ko nakalites no. Former so sa liwat Okay. mayong aga. Good morning. So ari na. Si Ma'am J. Gali. Oo. Nalipatan naton ang former Miss Pototan Yes. naton 2020-30. The patrol plan lang. Una pa siya sa patrol plan mo. Sa liwat mayong aga, sa liwat sa Good aton. morning kid sa aton Nalipat tanan-tanan. kita i-greet ang Yes. aton pinalangga nga tiayon sang aton provincial director. Wala sing liwan kundi si Mrs. Lynn Grace Galas Palomo. Yes, good morning kid ma'am. And of course, sa tanan-tanan nga nagalantaw, please keep on sharing, liking, kag follow sa ang aton nga page sa Subong Aga. So, ari na, ano bala ang mga balita nga Subong Aga naton nga mabatian? Ready na bala kamo? Yes. Ready na? Kung ready na, pamati na. Kaya mo ni pagdulong sa inyo ang ano bala ang aton nga tupiko sa Subong Aga. Yes. Kag sa aton sining mga topiko sa Subong Aga, sa aton sining ika-29th episode sang Ilonggo Caps on Air with Santa Barbara o Radyo Ogyon Santa Barbara 106.7 FM. Yaring aton sining mga headlines ng mga accomplishment naton kag subong man programa kag proyekto sang inyo sining mga Ilonggo Caps. Kag sa una naton sining topiko, 136,000 nga balor sang shabu na recover sang Tigbawan PNP sa buy-bust operation kahapon nga adlaw. Lalaki nga wanted sa kaso nga illegal nga droga, arestado sang Putotan PNP. Samtang magata kita sa mga pahanumdom angot sa cyber security. Bag-o nga SWAT van, bag-o nga cellphone, kag kamera. Subong man hybrid radio equipment salin sa Iloilo Provincial Government. Gin-turn over na sa IPPO. PD Palomo, dako ang pasalamat sa Iloilo Provincial Government.
Kag pag-deploy sa mga sniffing dogs sa mga border kag port areas, agod nga mapapaskog pagid ang seguridad sang probinsya ginatutukan sang Iloilo Police Provincial Office. Bloodletting kag Bida Tour de Iloilo, bantayan sa 4th distrito sa masunod nga bulan. Kag bulanan nga mga programa kag proyekto sang inyo nga Milo Cups, bantayan diri sa aton nga official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Yes. Kag sa aton sini nga mga detalye sang aton nga mga balita. Dugay-dugay na winkopon naton ang hepe sang Tigbawan Municipal Police Station. Yes. Kag subong man ang hepe sang pututan PNP manginkaupon man naton sa aton sini nga programa. Inyo pagabantayan ang aton nga mga eksklusibo nga mga pag-interview sa aton nga mga hepe sa subong aga, okay? Kaya sa aton sining alos daw pila naman kadlaw. Nakasunod-sunod ang aton sining operasyon no diri sa probinsya sang Iloilo. Ilabi na gino sa intensified campaign naton against illegal drugs. May naka-feedback ang aton sining Gani, nabatsagan ko man nga do naga-intraman sa sang akon nga kahimtangan sa subong. Okay. So but before sina sir, makadto kita sa intensified campaign naton sa illegal drugs. I-greet anay naton si Sir Loreno. Thank you so much sir sa paglantaw mo subong aga. God bless sa imo. Igbaras PNP PCR. God bless man sa inyo. Thank you so much. And of course Balasan MPS. Thank you so much for watching. NG Percy, good morning from Limery. And of course Auntie King Lantil San Biedo, watching from Limery. Laurel Toff Homyo. Ang butsak, tugin mo na yung ginapang wakal ko. Good morning, press. Good morning sa inyo, dira. Andy Avi, si Mama Hinovia. Good morning, Ma'am Hinovia. Good Salamat morning. sa pag-tune in mo sa amon. Genovia, bago na subong. Bago na gali. Sa time namon, Genovia pa. Yes, thank you so much. Good morning dira kay Mama Avi Genovia. Ma'am. Muna gani nga, dapat Avi na lang itawag ko. Nakatipindi sa, nakatipindi sa Depende inyong lugar. diksyon. Nakatipindi sa lugar. Kaya halin kami sa iba nga lugar. Hindi lang na akong pangwakal. Okay, thank you so much. Yes, and of course, Gigi Boyko Bonito. Good morning, ma'am, sir. Watching from San Dionisio MPS. Mina PNP is also watching. Leon PCR is also watching. And of course, Christian Kael. Ari naman. Hindi na makamalo. Hindi na, makabudlay. Kita na wala. Andre Cadalso. Good morning, ma'am and sir. From KK.Pasi. Wow, thank you so much. Permi, gani sila galantaw mo. Thank you so much for watching. And Mark Joseph Gumban. Good morning, watching from Estancia MPS. Rachel Ardiente Damasco. Good morning, watching from Good morning Coton. kay Ma'am Rachel. Yes, Ma'am and si Rachel. Unico Iho. Kung may Unika Iha, may Unico Iho. Good morning. Good AM. Take care from IPS ni Guro. God bless and take care, ma'am, sir. Thank you so much, ma'am. Thank you so much. Feljun Kabakas Undar. Yes. Good morning, watching from Estancia By the way, MPS. insert ko lang galino. Good morning dira kay Ma'am Zo Brion Fablo, no, dira sa Malay Municipal Police Station. Kamusta dira, ma'am? And good morning sa mga Ilonggo Cups man nato dira, no? Sa Malay MPS kag sa subong man sa Aklan Police Provincial Office. Nga nagabonitor gid sa subong aga. Thank you so much. Nalipat ako gali kapag greet gali si Ma'am Geraldine sang iya hinablos nga si John Michael Patosa sa iya nga 17th birthday. Wow. Happy birthday. Nagabaton gali kami sang spaghetti. Wala kami gabaton sang Ivan spaghetti lang. Gabi nga mababaw ang kaligayahan, no? Lihog lang ko daw. Happy birthday liwat, no, sa mga may birthday pagid, no? Sa mga may birthday nga gusto magpadara din. Welcome! Yes. Open arms! Okay. Kumbaga excited. Gabi ito wala lang nakabatsyag ng gapon. Balda. Wala lang nakabatsyag. Wala na lang nalepong ang mega. So going back sa liwat, good morning, good sa inyo tanan. Si Christine Igona, good morning, watching from Good Banate. morning. Janice Abedo Venturoso, good morning, watching from Estancia. Onin Nugarap, good morning good morning PSSG Paragon, watching from Pasig CPS. Wow. Good morning. Richard Cargando, good morning, watching from Estancia. Bingawan MPS, thank you so much. Kabatuan MPS, si Sir Herman Soloveres, good morning, watching from Pavia MPS. And of course, Pavia is also watching. And Titios Pasulot Ortega, good morning, watching from Mina MPS.
Skydiver. Uy, bungga. Watching from Sky na diver pa. Watching from Concepcion MPS and Raylane. Watching from Carles MPS. Ryle V. Azuag Balasote, watching from San Dionisio MPS. Ace Tong, watching from Estancia. Sparks Maroon, good morning, watching from Concepcion. And of course, si Pastora Sasa Guansha, and of course sa iya bana dira nga si Pastor Saniboy dira sa Bacolod, Subong. Good morning sa inyo from Talisay City, Negros. Good morning, good morning. Thank you gid pa sa pagsubaybay sa amon. And of course, Jovem Marcelino, good morning, watching from Limery MPS. Concepcion MPS is also watching. Thank you so much. Ala, diro ko kami ka. Marjodine Lips, good morning, ma'am. Sir, good morning, watching good. from New Lucena MPS. Picad naman. Ay, naku. Picad, okay. Picad section. God Continue bless us naton all. naton nga mga greetings no dugay-dugay no kaya Ayun yara na. na sa linya nga aton sining Yes. hepe no sang Tigbawan Municipal Police Station. Yes. Regarding ini sa accomplishment nila ka gabi lang gid kabalikatina. Uy. Which is nga isa naman din ka or pila ibalo nato no kung pila bala ka mga individual ang natigayon nilang madakop sa ila sini nga ginhiwat nga by bust operation. So yara na sa linya ang aton sining mapisan nga officer in charge ang hepe sang Tigbawan Municipal Police Station. Yara si kabalikat Police Captain George Linanton. Sir, good morning and welcome sa aton nga programa Ilonggo Cops on Air. Kaupo nimo sa Subungaga kabalikat Ina and kabalikat Erwin, sir. Mayong aga kabalikat Erwin in kabalikat Ina, no? Morning, sir. Oo, kamus sa mga sa listeners kag inyong mga viewers sa inyong programa. Yes, thank you so much good sir sa imo sining tiempo kag ino nga medyo mabisi busy gid subong si sir pero at least no naka naka tiempo gid nga agon nga ibaloon nato nining accomplishment naman kahapon nga adlaw kag subong man no mo na bala na kabalikatina no sang nagligad lang nga adlaw na interview naman naton si sir nga which is may accomplishment man tapos kagabi naman. Uy, gabi. Pila naman ni ka persona sir ang tigayon naton nga madakop sa giniwat ninyong buy bust operation dira sa Banwasang Tigbawan sir? Sa sir, sa aton nga ginpatigayon nga may bus operation, isama lang ni aton subject kita pa pagabi sa persona ni James Harry Torres, si Perez alias Harry. 25 years old, single, residente ni sang barangay Tantael, Tigbawan, Iloilo. Kumbaga tumandok kini sa gali sang Tigbawan man sir no? Oo, kabalikat Erwin. Pila ka sir pila ka gramo ang nitigayon naton nga ma-recover kag pila ning or standard market value niya sir? Ang aton na recover sa iya sa position and control niya is mga more or less 20 grams. Oo. May standard drug price nga 136,000 kasamang Erwin. May ni sir, may or na bilong ni sa sir sa aton sini nga tukang list man previous sir or may mga previous man isa nga kaso ning nasambit sini nga suspect? So far sir, wala man siya sa mga previous na kaso kay ini ni newly identified ini naton siya nga street level individual. Okay, sa aton nga monitoring sa mga pila man ni kasimana nga aton sini nga pagmonitor sa iya sini nga transactions dira? Sa iya sa aton monitoring mga almost 3 months na ni nga kag nakandaka niya sa dati sa operation wala pero wala matigayon nga madakpan sir. Okay. Ang iya sini nga area of operation sir is dira lang gid sa Banwasang Tigbawan or nakalambot pa sa mga neighboring municipalities dira sa First District? So far sir, sa aton monitoring kay newly identified man na siya. Sa within sa sa area sa Tigbawan sa mga neighboring nga barangay sir. Ano ganyang trabaho sini sir kabalikat Linanton sir nang ano ganyang trabaho sa sini nga suspect sir or ano yang permanente dira nga ginobra? Ang trabaho sini sa kung kaisa nagapala pamanday nga aton aton subject. Oo. Okay, pantay man ni sa gali. Galing may kabalikat Erwin. By the way sir, ang ini nga suspetsado is pamilyado naman sir no or may mga kabataan ni sa? Single ini siya kabalikat Erwin, single ini siya. Okay. Okay, sa din balang detain ini subong sir ang aton sini nga suspect dira sir sa aton nga custodial facility? Sa subong ari sa detain sa aton custodial facility sa Tigbawan Municipal Station. Okay, mensahe na lang naton sir sa mga pumuloy naton dira sa Banwasang Tigbawan sir sa sining ginapabaskog paginaton nga kampanya kontra illegal nga droga. Sa aton mga pamuluyo
kag barangay official. Nagapasalamat kita sa information nga ginahatag nila sa aton. Nagitagit sa patigayon nila natin sa bypass operation. Nagilagon ini tungod sa ila operation sa paghatag sa information sa aton. Kag gina-encourage din naton sa tanan man mga pumuluyo kag mga barangay official kung may mga illegal activities o kung may mga mamutikan sila sa ila barangay, feel free sila nga mag sa aton diri kag aton pag-action diri sa Tigbawan Municipal Police Station. Kaya kita sa Tigbawan Police Station, hugot kita nga aton kampanya patok sa illegal nga droga. Okay, thank you so much sir sa imo sining chimpo sir, kabalikat Police Captain George Linanton sir sang Tigbawan MPS. Welcome gid kabalikat Erwin. So ato na batian, sir no, gabi gyapon karampant ang drugs nga ginatawag. So sa liwat bala panawagan kapila na ni naton sulit-suliton sa aton mga pumuluyo, kung tatan na ng sagay gamit sang drugs, kay wala gina siyang maayo nga idulot sa imo paminsaron, sa imo tagipusoon, sa imo kabuhi, sa tanan-tanan wala gina siyang may maayo nga maidulot. So kung ako sa inyo, untatin nyo na maguba pamilya nyo, maguba bata mo, maguba kamutanan. Oo, easy money nga ginatawag. Pero way kakabalo, easy man ang kabuhi isang isig kapariho mo. Easy man ang imo kabuhi. Ang purpose mo din sa kalibutan is to serve the Lord. Hindi nga ang purpose mo magamit sang droga. Kumbaga, seryoso, taanay, kaya nga importante nyo nga mabalaan nga kalain ang droga, mahal-mahal pa, guba pa kabuhi mo. Ang droga, bala makakos nga makapangawat ka, makaubra ka sang hindi amo, guba pamilya mo, tinami na. So, dapat untato na di bala, sir? Yes. So, sa liwat, kaya mo na bala no kabalikat inano ining droga is amo na bala no nga kumbaga daw pareho lang na kasi nga no nga amo content nga daan sa sining illegal drugs is mga like mga muriatic no. mga mo na sa mga asido na sa tapos intake nyo na karon. Ti siyempre mga direkta sina nga maigo sini ang inyo sini nga utok. Kag hindi na hindi na makapaminsar maayo, hindi na maka desisyon maayo kagagalain na da karon ng imo sining andar sing imo sining utok. Kumbaga daw pareho lang na blas ang makina nga tubigan mo sang ang iya nga gasolinahan, tubigan mo. Ti ano yan ang andar sina, di bala hindi nami. Gaubo-ubo pa na gayong ang iban nga sarakyan. So sa liwat kung gusto mo man lang gali nga ipasudlon sa lawas mo mga hilo, mga muriatic, inom ka na ng muriatic kung gusto mo. Kung dati na siya. Pero kidding aside, dapat stop na ha. Hindi nami bala maghala ka inom sang gamit sang drogang ginatawag. Kaya ang kabataan is very vulnerable nga madali bala nga matimtar sang droga. Kay cool ka, kay manami ang gamit ka di bala migo kay nami ni aton pangabuhi. Ay, hindi magin manami ang pangabuhi nyo nga guba ka mo. Bata pa ang kambagan si Rizal, ang kabataan ay pag-asa ng bayan, pero ang kabataan subong ay perwisyo ng bayan. Nami na. Islanta na lang slogan nga na hindi na pag-asa. Hindi na pag-asa, kundi perwisyo. Perwisyo sa bayan, tinami na. na. Kumbaga panumdumo naton ginikanan, kung kamo ginikanan, mga bata nyo puguhon nyo kung gabi. Sa una, di ba alas 6 pa lang, dapat pugo ka na. Kumbaga para sa mga manok pa lang. Alas 5 pa lang, may curfew na ta sa una. Hindi ka pwede kagwa sa balay mo anong oras, dapat dira ka na sa sulod balay mo pag abot alas 5. Subong aton nga henerasyon lang tawa. Alas 10 na, pa lang na early pa na. Temprano pa na. Oo, mga uli. Kay iba na kabataan nga, puli ka na to kay gabi na. Alas 10 pa lang, temprano pa ni. Ti, subong baliskan. Ang iba niya is aga na, alas 6 pa lang. Kagahon ruon. Aga na. Ay, naku. Alas 6 na nagapululi, ti sino ba lang dapat sila nga pasulo no, kundi ka mo nga ginikanan. Pero sa mga kabataan man, aton man na paminsaron nga ginikanan, grabe man naka-worried sa aton, kung din tamakad to. So dapat insindihon naton, insindihan na ilang kamo bala, kag kamo nga kabataan, untat na ha, kung kamo nagadruga-druga, wala ginasang may maayo sa inyo. Tapos sa pag-eskwela mo, tuon ka da mayo, kung na-board ka panilhig da, ang himos da pang guardian da. Mo gid pwede nga maubra no basta da Bible. Kung naboringan ka mo das na mo gid pwede nga maubra compare sa kung ano droga magamit sa droga dra. Pwede ka mangin cool maskin wala ka gagamit droga. Yes. Di bala?
So going back, mag-greet kita na isa Oo. kay Marjodine Lips. Good morning, ma'am sir, watching from New Lucena. Concepcion MPS is watching. Joven Marencilino, Limery MPS. And of course, Carles Municipal Police Station. Thank you so much for watching. Mayo, this is Thank you so much. 2020. Buka namin. Oo. Good morning. Watching from Badyangan MPS. God bless Team IPPO. Good morning, God Ged. bless. And also Zoe Breyon Pablo. Good Yes, morning, adra sa Mags. Malay MPS. Mm. Good morning, Kidra kay ma'am. Yes, and of course, Real Belaez Espinel. Good morning, Limery MPS. Concepcion KC. Good morning. Zacarias 27. Buka namin ba? Watching Oo. from Barotac Viejo MPS. Good morning. Frank Lorenze Bayona. Watching from Barotac Nuevo MPS. And we have Emmy Claire Gabukay Estel watching from Gimbal. San Dionisio MPS is watching. Yes. Bray Calebho Alejo. Good job. J. Melamena. Ara naman. Aha. Good day. Pero continue na lang nato nagkaroon ng other Yes. naton commenters nato no kaya Yes. nasa linya no naka-standby na ang hepe sang Pututan Municipal Police Station. Kay nakatigayo naman sila sa maka-aresto no sang isa sini ka wanted person kahapon nga adlaw. Yes. So yara na sa linya si Kabalikat Police Major Roy Tayona. Sir, good morning and welcome sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Kaupo nimo sa subong aga Kabalikat Ina and Kabalikat Erwin. Yes, sir, kabalikat Erwin kaga kabalikat ina mayong aga kag mayong aga man sa tanan nga viewers kag followers sang aton nga programa. Thank you so much sir sa imo sining timpo sir no sa subong aga. By the way sir, kamusta dra sa banwasang Pututan kay diri sa banwasang Santa Barbara medyo mapangpaang subong ang timpo no. Dira sa banwasang Pututan sir kay sa central part sang Iloilo, kamusta bala dira ang aton sining timpo? Yes, sir, so far medyo malamig di ang amon nga dapta sang hangin sir no. So Oo. medyo ang mga pumuluyo dire. Malamig sir. Okay daw kumbaga daw ang subong nga January nga dancer nagsulod kita February pero do medyo malamig-lamig pero favorable man sa gyapon sir no. Ilabi na gid sa aton sining mga nagtapos sining mga activities. Anyway sir, pila naman ni ka persona ang kayo naton nga madakop kahapon nga adlaw sir sa sining kampanya naton na on arrested wanted person sir. Yes, sir, no, kahapon sang hapon, mga alas 3 ang takna sang hapon, January 29, 2024. Karon. Sa Barangay Tuburan, Pututan, Iloilo, sir, no? Bangod sa information sang aton nga mga pumuluyo nga may isa ka hello, sir. Yes, sir. Hello, Yes, sir. Isa ka wanted person nga nagapanago sa ilang nga lugar, sir, no? So ginaksyonan nato na to kag ang aton nga tracker team nga nagalansang against sa wanted person kag natigayon naton nga maaresto ang isa ka wanted person nga si alias Rab, sir. Oo. Sir, bali si alias nga dyan. Sir, may kaso ni isang nagligad o kung bag-uning niya nga kaso? Yes, ma'am, no. So far ang ini nga kaso nag-originate sang last 2015. May kaso ini sang violation sang Section 11, Article 2 of Republic Act 9165 Oo. with the criminal case number 16-778. Oh. So, bali di ini sa subong sir na detain dira sa inyo nga MPS? So far, ma'am, sa subong, ara sa aton nga custodial facility sa ang Pututan Municipal Police Station, kag natala naton ini nga i-turn over sa Court of Origin sang iyang warrant of arrest, ma'am. Okay. Thank you so much sir sa imo sining timpo sa subong aga sir, Kabalikat Police Major Tayona sir. Ang mensahe na lang naton sir sa mga pumuluyo sa mga ilabi na gid dira sa mga taga-Pututan kag sa of course no sa probinsya sa Iloilo sa sining intensified campaign naman naton against sa on arrested wanted person sir. Yes, sir. Kabalikat Erwin, kag Kabalikat Ina. Thank you very much. Kag panawagan lang naton sa mga persona pa dira nga may mga balaan nila nga may pending warrant of arrest, dira, particularly diri sa Banwasang Pututan. Pwede sila nga magkigangot sa aton nga Municipal Police Station or any personnel nga nasa diri sa aton, no, para mapaiwanan naton ang paglansang police operation against sa ila, sir. Okay, thank you so much sir sa imo sa ning timpo nung inatag diri sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Thank you so much and congratulations sir, Kabalikat Police Major Roy Tayona sir. Thank you and God bless us all.
So, sa liwat, salamat, good sir, and congratulations sa aton mga municipal police station nga may accomplishment. Congratulations. Yes. Oh, ano naman, congratulations. Ano na naman, ala. Sobra na gini nga ako niya. Congratulations once again. So, sa liwat, untat na sa droga, ha, ay masisira ang buhay Oo, niyo. kay ning wanted person kaling nga dakpan nakabalikat ina sa banwa sa nga Oo. pututan is involved man or sa sining angot paghapon sa illegal drugs. Grabe, no? No, sa mo na bala no nga ati siyempre amo na sang una ko na involved pa dira kundi subong Involved ka man gyapon? involved ka man gyapon ti kundi Italik din na Oo na, Balaan oo. mo sa tuod lang, ang mga temptasyon diri sa kalibutan, hindi ta na mabatuan nga, ay, kaya nun ko ni, dapat sinayat talikdan mo. Pares wala kay Joseph the Dreamer. Gintimtar sa sang asawa, sang paraon nga to, pero ano ginubraya, siya lang gid ang sa Bible ang nagtalikod sa temptasyon. Ang iba niya, hindi mo na mambag. Kasarangon ko ni, hindi mo na masarangan. With the help of our Almighty God, nagtalikod siya. Talikdan mo ang mga temptasyon sa tubang mo. Talikdan mo na sila kay nga dira kay mangin successful ko mga temptasyon nga hindi namin sa kabuhi mo ginatalikdan mo. Yes. Diba? So going back, we would like to greet ang San Dionisio ang PS. Thank you so much for watching. And of course si John Doe, kumbaga si Dimarana, classmate ko ni. Good morning. Good morning. Thank you so much for watching. Si Tolosa, good morning Bernadette. Good morning. And Noy Albert, good morning sir. Watching from Kalinog section, Picad section. Hello, good morning. Si Rez Salvador, Concepcion MPS is watching. Lonil Velasco Talamilio, good morning. Kay Mama Yes. Lonilin. Lonilin, Yes. naman. Hala, hindi na lang ako gani magamba. Ginalain mo naman ang mga ngalan nila, no? Ay, pasensya nyo kay na ako. Mama, dira, kay Mama Police Lieutenant Lonilin Talamilio, Ma'am, dira salamat. sa Miagao. Pasensya Thank lang, you so much, Mama. Gid, for mentoring, ma'am. Yes, and of course, si Ronilyn Palek Panizales. Good morning, Good dira kay morning, ma'am. sir. Watching from San Juan Molo. Divine Dividina Bernabe, watching Yes, from good morning, Dingley dira kay MPS. classmate. Tyro Caro, watching from Good Morning Kape Kag Balita, watching from Lambunaw. Shout out to all class Masilak. Shout out to all Ilonggo Cops. God bless Pro 6. Thank you so much Thank you for so much. watching. And Marichu Pro Galidad, watching from Gimbal MPS. Yes, Thank good you. morning, dira. Estancia MPS, thank you so much for watching. Kalinog MPS, Dingley MPS, and Rodora Montales. Maayo na ang aga sa inyo tanan, haling sa Amlan, Negros Oriental. Thank you so much, Gidra. Thank you so much for Wow. watching. And we have Zen Jane. Good morning, watching from Dingley MPS. Annie Rose Pantas, watching from Balasan MPS. Edsel Brian Lekhugas, good morning. Cheryl Posadas, good morning. And Rol Gibbs, good morning, Ma'am Sir Kape Kag Balita. More power and God bless. Watching from Pasig City MPS, CPS. Thank you so and much. GM Katgues. Ano na Katgues? Cut guess? Katgues? Yes. Good Cat morning, guess. watching from Dingley MPS. And King Lantil San Bedo, Ma'am and Ina, and Sir Erwin, watching kami from Pika, the Lemery MPS. Thank you so much, so Kid. much. At tanan-tanan nga nagalantaw. Oo. And may pahabol. Of course, si classmate Bacos of Vigo dira sa Concepcion. Good morning, man. And si Vel Ora, good morning pa shout out from San Dionisio MPS, Ma'am Sir. Yes. Sa aton sining oras nga alas 10:38 na sa aga. Sa gyapon ka mo nakapamati diri sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Sa ika-29th episode sa aton sining Ilonggo Caps on Air diri with Radio Ogyon Santa Barbara. Kamapatian man kita sa DYIS 106.7 FM. Sa this moment siguro kabalikatina nato na yung pasalamatan ng aton sining Iloilo Provincial Government sa papanguna ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. Thank you. Kaya nga kabukusan nga persa sang Iloilo Police Provincial Office sa papanguna sa aton sining Provincial Director no Police Colonel Ronaldo Palomo sa aton sining mga Ilocaps no nagapasalamat gid sa suporta sang Iloilo Provincial Government pinagi kay Governor Arthur Toto Defensor Jr. Akon sa diin no may ara kita nga bago sini nga SWAT van kabalikatina no Oy, SWAT ginatag na van. sa organ turnover sa Biyernes nga adlaw kaga prior sina is may araman kita nga 84 sini ka mga hybrid nga mga handheld radio Ano pa, radio equipments no nga sang tilikdan sini nga semana. Kag subong man may bago man kita nga cellphone and of course DSLR camera. Thank you so much. Ginatag sa nga provincial government agud nga mapa-improve pa gid ang aton sini nga mga programa.
Kag mapabalaan or mabalaan man sa mumuluyo ang ginahikot sang inyo sininga mga Ilocaps diri sa probinsya sang Iloilo. So nagapasalamat kita sa Iloilo Provincial Governor or Iloilo Provincial Government sa pagpamuna ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. sa sining proyekto no, nga which is nga very supportive gid ang aton sining Iloilo Provincial Government sa subong sining sa administrasyon no, sa aton sining Provincial Director or sa stint sa aton sining Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo which is no nga nangin malwan gid aton sining Provincial Government kag nakita man nila no ang pagpaniguha sa aton sining Provincial Director with the Ilonggo Cups no sa pag akon pabilin nga ano naton Malinong. maintain nato no ang malinong kag matawhay nga probinsya sa nga Iloilo. Sa liwat, may madamo gid nga salamat sa inyo nga hamili nga bulig. Yes. So, di bala, sir, dumapa-prize kita. Wow. Oo. So bantayan nyo dugay-dugay ang aton sining question. So siguro yatag na Ihatag nato na no lang kay mo. Kami nagtapos na ta. okay. Kay mabal man sila Oo. karon nga manugtapos na aton sining Oo. lingaw-lingaw sa Lingaw-lingaw sa radyo. Oh. Lingaw-lingaw sa social ang media. pamangkot lingaw-lingaw no sa aton Oo. sa subong aga. Kung kamo nga pamati sa aton sining ginapangwakal diri. Oh, kung ka pamati, Oo. kung Pero makuha nyo gina aton Oo. sining premyo. kamo may chance nga magdaog sang 50. Yes. 50 gid. Oo. 50 nga lo. Yes. So bantayan nyo or yan na aton sining Ari question. na, Aton sining lingaw-lingaw of the day ba? Oh, lingaw-lingaw of the day Oo. question. Oo. Yan. Ano? Aton nga pamangkot kabalikatina. Ay, ako gani. Oh. Ang pamangkot. Oo. Gai kami maskin isa lang, sir, no? Oh, bisan isa lang. Maskin isa lang sa mga ginahatag sa local government naton sa IPPO. Yes. Ano ato ang ginapang Oo, damo tumo. May apat kita nga May ginawakal apat, no nga ginapangambal ginano kung Oo. ang ginatag na sa nga Iloilo Provincial Government Oo. mga equipment ato. Oo. So ano nyo lang Maski isa ibutang lang. nyo na Oo. lang ho, isa na lang. First to comment, Oo. pero dapat ang criteria nato nag-comment ka, Oo. nag-share ka, nga naka-public, kag nag-like ikaw. Oo, kag naka-react ka dala sa aton sining live sa subong aga. Oo, dapat naka-share ka, Oo. naka-comment ikaw. So, At ari. least one, mas namin gani kung Oo. bal nyo ori ano nyo dra i-comment nyo dra apat gid ka bilog. Oo, Pero tandaan nyo aton sining qualifications ha or ang aton sining Naka-share. requirement. Oo. naka-like, Mm. naka-follow. Okay, check. Oo. Check. Ako na Oo. naka-comment. Okay. So may nag-comment, sir. Oo. Pero dapat comment first to comment ka nag-share Oo, ka first to naka-public comment ka. ka, no, Oo. nga naka-public I-confirm sa- na sa aton nga confirmation management. Oo, sa aton nga. Ginulam ta gini ang mga panel Oo, o banon naton sa panel of judges. Yes, sa dinagyang Sa ginulam yo. Kumbaga mga judges, sila sa dinagyang, sila ni bahala maglantaw. Yes, igina na nato na ginulam gini nato na kun nga ma-critic mayo Yes, no. kay mabudlay na. Oh. So dapat Makabati naton isang sining istorya. requirements ha. Oh, Oo. sundon nyo kita. Ay So, kung hindi nyo masunod, automatic Ahay. disqualified. No, yun. no. Kung hindi Oo. nyo masunod, no. Pero kung masunod nyo, yes. Oo. So before Sir mag-greet, anay si Tyro Yes. Caro. Good morning, Ilonggo Cups on air, watching from Lambunaw. PSSG Caro, morning, PCAD, PNC of Maasin, MPS. God bless. Si Winston Biadog. Good morning, Ilonggo Good morning Cups. itala kay sir no ang hepe na sa Lemery Yes. Municipal Police Station. Lemery Thank you so much, MPS. Ged. Thank you, sir, for watching. Aquilino Malorca, good morning. Watching Good from morning. Oton MPS. Red Hunt, good morning, ma'am, sir. Watching live from 2nd IPMFC. Oh, may nag-comment. Karoon talaga ni basahon. Si Mavigo. Good morning, ma'am and sir. Good morning, ma'am. Si Ma'am Good Karen morning. Alviar Resano, ang aton former Miss Kabatuan. Yes. Thank you so much, ma'am, for watching. And, damo sila nag-comment. Aha. Oton Municipal Police Station, karoon ko lang iwasahon. Si Ma'am Ohelia nag-comment man. Si Randy Saiko, good morning, ma'am and sir, watching from Good San morning. Dionisio, MPS. Si Ma'am Karen nag-comment man. Si Ma'am Palik Panizales. Si Sir Tyro Caro. Antay King Lantil San Biedo nag-comment man. Ay, naman, hindi naman. Aunt King, awon agrian. An King Di na ako nag-anuman, di na ako nag-ibasa. P. Gracia, good morning, Pavia MPS. Si Ma'am Ohelia, gabi, may additional pa. Uy, grabe, kumplito. San Enrique Municipal Police Station and Randy Fernandez
Good morning, good morning, good morning. Lihog lang ko i-check na sa aton nga ano na tawag sila. Checker of the day. Yes. Ato nga panel of judges nato no. Yes. Ano nato na. Oo. Na-comment na. Oo, pasensyahan nyo lang si Kabalikat Ina no kay preparation nyo namin trasa sa Miss You. Miss you later. Kumbaga nagatang twister ako, nagaralakwid ang dila Kay preparations para sa Miss You 2050. 2050 pagali no. Lawit pa yung mga preparation. Mga 2060. Kaluyan ni Lord makaabot kita. Okay, so comment na. God nga screen nato no kung sino makadaog sang 50 kyaw. Okay. 50 aw lang guro. But by the way, si Sir Solon Villanes. Hello, kape kag balita angkor. Yes, good morning Indra kay Sir Villanes. Solon. Aha. Thank you so much, sir. And si Glenn Centino. Good morning. Watching Good morning. from Barotac Viejo MPS. Yes. And we also have sa iban pa na nagkoromen. Aha. Manate PCR MPS. Thank Good you so morning. much for watching. Karina, hambal sa aton. Please contact number of your page admin to claim your 50 pesos loan. Okay. Sino ma'am ang nagdaog, ma'am? Aha. Kami nga bala nagawbasa lang kami sa madaog. Basi wala karon kami ang Okay. ang baldahon. Aha. Okay. Sa aton sining oras nga alas 10 46 na saga. Sa kayapon ka muna kalang tao sa aton sining programa Ilocos on Air with Radyo Gyon DYS 106.7 FM. Okay, sa this moment siguro no or lawagon na naton or sa karon na lang no after sa aton sining magatagan na kita sang mga cyber security tips naton. Kaya kayo no kabalikat ina no nga medyo sang sining or ongoing pagyapon no ang mga no biktima sa gyapon sang mga hacking, biktima pagyapon sang mga ang ila sining mga Facebook dira di na nila na-hack na hindi na nila ma-retrieve. Sa aton ligad. Oo. Paano naton bala maiwasan ang mga amuna sing klase nga pag-hack? Kaya mong isa kibuton ka lang man nila mo, mag-hack na sila. Oo. So mo na bala tandaan naton ang pila ka mga tips naton. Mga basic lang ni nga tips nato nga which is very important no god nga kung isa ka kalipat abi kita kung laki ta gina-remind. So una na dira no sa aton sini nga tips. Anong una naton nga tips kabalikat Ina? So, sa online naton, kay may kita diri nagawa nga tips para makaiwas sa scam. Dapat kung may mag-send bala sa imo nga number o kung link mambal nga ang imo gin-report ang Facebook page mo, i-link ang amoni, i-click ang amoni kay para ma-open mo kung sino. Hindi mo na sagay click kung ano madang nag-aararabot sa imo. Hindi ka sagay pang tubok, pabay-i lang na. Kung bagang mga muna nga klase kay naagyan na naton, pag-click mo sina matik na nga may open na nila ang imong account. Kung baga may ara na sila nga kung i-click mo ni automatic na naga-sync sa ila nga ma-open na nila ang imong account. So dapat hindi na naton pagsagay click kung may nag-chat sa imo da nga kailangan amuni increase English ira pa na ang naga-send balaan. So dapat kung balaan mo man lang maipa-click sila ipa-click sila sa imo, hindi mo na pag-i-click. So dapat kilatising mabuti kung ano ang aton mga ginapang buka dira o kung ginapang check dira. Yes, dapat tandaan mo gid nga kung may mag-send sa imo nga mga text na o kon chat dira nga mga link kung isa nagakadon sa aton ano mo, dapat hindi ta na pag i-open kung pwede pa lang nga dubalaan mo bala nga wala ka man da may gin-click o kung gin-obra nga hindi amo, hindi na sagay click. Okay? Usually sa mga email ni mga ano naton no, sa email naton ka send dira mga damo dira ka email naton iban sa messenger. Sa iban sa mga messenger may mga ads usually no or advertisement nga naga-pop up dira, naga-pop out dira sa inyo sining mga social media, sa inyo sining mga email. So careful kita dira nung kung once i-click li naton dira nga aton sining account hindi or maano na nila may access na sila sa aton sining mga information dira sa mga security features no, sa inyo sining mga social media kag mga emails. So careful kita dira mag-click sa mga links. Kaya nga aton sining mga social media no ilabi na gid ang aton sining mga Facebook page naka-connect man sa aton sining mga emails. So once nga ma-click ni naton mga links nga gina-send sa aton is ano na kita no, mangin risky na aton sining mga pages or mga profile account naton dira sa aton sining mga Facebook or any social media. Likawan na lang naton. But before sila si Tiods Bills, thank you so much for watching. It's si Baik Ron sa OM.
watching also na dapat tandaan nato na hindi sagay click, hindi Ah. sagay open kung anong dapat nga hindi dapat pag i-open. Ah. Ano pag ayan ang second tip nato, Yes. tips. Sa second tip naton is ang mga passwords naton no, sa mga social media Yes. accounts naton. Kung pwede malang nung itaguon ginaton nga kita lang bala nakabalo no. Oo. Hindi nga ko nalain na karon ng imo sining nobya-nobyo mo. Sila man to may Oo, may access access mo sa imo. si mo sining account. Di ko mangin-ex mo na sila, ti laban-laban ano na. Hack kinang imo. Mahak imong account. So muna wala no likawan naton nga mag-share man sa aton sining nga mga passwords Oo. and security codes naton Kag kung sa computer shop IBAN. bala sir how Mm. nga nabili ninyo sa computer shop Oo. nga nag-login ka mo da o kung sa diin man make sure nga na-delete ninyo Oo, or inyo na-log da out. ang password kay bala mo kasi amin nagka-pop out na nga picture nyo just click kung i-click mo na Yan. automatic naga-open imo Facebook Naka-switch na da. dayon. So dapat i-log out mo tanan-tanan kundi Oo. kung makita mo man na sa Facebook mo kundiin ikaw nakalagin. So dapat i-monitor mo man kundiin ikaw last nag-login kag kundiin ikaw online. Okay? Oo, so mo dapat tandaan na naton ng mga pila ka mga reminders naton. Yes. Kaga another tip pag naton dira is so kung na-hack man ang inyo sining account dira, ilabi na gino ko mga Facebook pages naton nina. Especially kung mga Okay, medyo naka-feedback ang aton sining especially kung aton sining mga Facebook account or mga Facebook pages naton, mga official page naton nga ginagamit naton, kung pwede pa-blatter naton nina no agad nga likawan naton nga mabiktima no kay iban ginagamit na binila ginahack nila Mm-mm. and then manggamit mang scam. So kung pwede pa-blatter ninyo ina agad nga mayara kamo nga pamatuod no nga hindi na kamo naka-possess ang amo nga page. Oo. Kag magpalapit Yes. gid sa aton sining anti-cybercrime unit. Mm-mm. So pwede ka mo dira ka palapit no sa aton sining mga municipal police station. Agon nga magpa-refer ka mo no sa aton sining anti-cybercrime unit. Kay sa subong no ang region pa lang ang mayara kita nga Yes. ano no nga Rako. aton sining Rako or aton sining regional anti-cybercrime unit. So palapit lang gid ka mo no sa pinakamalapit nga police station dira sa inyo sining nga lugar. Hindi nyo pagulaton no nga basi kung way ka Ang mga ayo makabalo. pa to kwarta. Oo, amo mo Nga ginabudlay. inyong landra or inyo sining Facebook page or Facebook account yung ginagamit nga mga extortion dira or mga ayo dira. Nga ambal nga. Oo. Pilanglan ko gid anti kwarta. Kumbaga, Nan. ang kutob nga mga contacts nyo dira bala nga do permi nyo gina-chat, i-chat man na nila kag mga ayo kwarta. So bali ang magwa dira nga pangayo is kamo. Oo. So dapat pag hack pa lang sa inyo Facebook account nga nabalaan nyo, automatic na dayon report kamo kung hindi gani pabalo nyo sa mga upod nyo nga amo ni. Na-hack ang account ni amo ni basi may mag-text sa inyo or mag-chat sa inyong nga pangayo-ngayo kwarta, hindi nyo gid pagatagan. Oo. Okay? So mga pilala man nila ka mga safety tips nga Oo. matag naton sa sining cybercrime security. And of course no, agad nga hindi man kamo mabiktima dira sa mga scam pagid nga iban, mo paginidugang pagid nato no. Yang iba na bing dasig magpati-pati pagid no about sa ano nato no about sa page pagid no. Subong ang trending pagid subong. Inis naman is mga pages naman ang ginatake no sang sining ano nga threat naman no, through sa email. Natawa nyo sa aton nga Oo. monitor, may nakabutang. Example yan Oo, siya, ara amo sa ni aton siya. sining monitor nga kabutang Oo. dira. Nakita We are ninyo? writing to Mm-mm. request additional information regarding your use of our platforms. Which is sila si Meta or si Facebook. Oo. Nagpakilala sila pero which is nga ang ila sining nga logo gina same gid makuha-kuha nila. Oo. Tapos karon may nabutang dira kung anong mga violations dira. Pero sa tunga-tunga dira may link nga naka-blue, mostly ang mga link nga naka-post dira isang mga naka-blue, naka-highlight. So hindi nyo gini na pag i-click kay once nga ma-click nyo ina ang mga naka-link or mga link or na colored blue naman nga sa inyo nga mga email is mangin ano na sa Direksyon na sa direksyon ila. na inyo sa hacking no. So hindi nyo na ma-access sa inyo sining account. Ilabi na gid inyo sining mga Facebook pages. So, careful kita dra no kay iba na may mga bago kita mostly ang iba umpisa sa mga vlogging, nag-umpisa sa mga ano dra, mangin social media influencer. Kapin pag ikaw may mga star nga Oo. gina-donate sa inyo, bao mainit gina sa mata sa aton nga mga hackers. So sa Oo. luwat kita mo na dang send kay ina. Kita nyo dahil nakapost kung anong itsura ya. Nga tutuod gid sir no? Oo, kay Tawa bala, oh. kuan pag nila nga ginapaw nga kumo nga malak ang inyo sining account.
So careful ka mo dira no nga mag-click sa mga link kay once nga maklik nyo natin mo na naming result no. Hindi nyo na ma-access ang inyong sining Facebook page. Nantawan Or ang nyo. sining personal account pag idira. Amo nang mabudlay ko lang tawon nyo bala nga hamba. Tukatuod kung ikaw balaan nga do bag-o lang kag wala ka kabalo sa mga muna nga mga modos mahambal ka gid hala. Tuod gid ni guro hala na ano ni man. Do amo na balang imo nga ihambal kay nga hindi ka sure mo kung tuod or hindi kay nga ang itsuray do pang tuod gid. Pero be careful gid ha, be careful gid kamo. Hindi ka mo magdali-dali tumok lang nga tumok dira nga kung ano lang ang makita nyo itumok nyo. Hindi sagay tumok ha pahimuno nga ang kamot mo da. Kaya may mga bagay nga hindi dapat ninyo tumukon nga Oo, ginatumok pero ga ninyo. tumok nyo man karami sa inyo pang ganiton. Aw. Bad na Okay. bad. So careful sa pag careful kita sa pag no pag pindot-pindot dira. Kaya mo na kasama inyo ultimo nga pag pindot yung mga kapag-uba sa inyo sining Boss damlag. kaga social account lang. Kag siyempre post damlag halimbawa kung ma-export ngayo to karon. Tapos ikaw patong matamaan. Ang Ambal nakita iya ka to gulpi ka lang niya gin lalas. Ay may utang ka sa akon nga ikaw yang nga wisnuwang ha. May utang ako. Do wala man ko kadumdum. Kalimtan mo kay may utang ka. Gabi do acting. Pero tuod na nga nagakaratabo nga wala siya kabalo gin gamit iya account. Nga para lang i-hack to or pangayuan kwarta. Ikaw maya nga may mabubuton nga tagipusoon, nagahatag gid. Kumbaga giving is loving kun mo bali kay bala. kada mo ning daan mga followers naton or mga friends naton sa aton nga mga social media accounts. Di siyempre ibanda karon nakilala sa imo nga mabubuot man ita kana. Sige na lang basta kinahanglan nya gid di balahaw. Tayo tapos dako gali ang nasabat yang kwarta. Tapos karan hindi na kamo nila pag ano taga kita ito. Oy, to di bay di na ko bigay ka lang lan ko na ang kwarta. Ha ano nga kwarta ang ibayad ko? Wala ko yun ang muni. Mas mayo nga na-report nyo na nga daan sa natabo na. Kaya nga ako na-report nyo na nga daan. At least may ara ka mo yung pakita nga. Uy, bala mo, na-hack ni akon nga account. Dugay na ni, amo ni, may nagapangayong-ayo. Kag i-inform nyo gayud ang isig kapareho nyo utod nyo nga i-post ina, nga i-share sa inyo account o kung sa iban pa. At least aware sila. Yes. Wari na. Yes, thank you so much gino sa inyo sining pagsubaybay gino sa aton sining programa. Wala ta pa na bala ako sino nagdaog. So, hindi na paghatag. Yan sa aton sino nga nang daog na sa aton sining lingaw-lingaw sa subong aga. So wala sing iwan kundi according sa aton nga Board of Judges, ang nagdaog is Uton Municipal Police Station. Yes, congratulations. Clap, clap, clap. Yes, dahil dyan may kaltas. Pati may PM. May tax na yun. Pati PM yun na lang ang aton na nga number. Kaya pagkadiritsyo sa inyo, dira karon ang amount nga inyo gindaogan. So hindi niya scam ha? Hindi niya scam. Lingaw-lingaw. Mapalang iba karon nga biskan scam na okay lang. Kumbaga wala may nag-abot house scammer. Hindi tuod na yan. Ma-post kami karon sa aton sing sponsor of the day ganin naton? Sponsor of the day. Sige balikat Richie Mayhaw dyan natin sponsor, no? Kumbaga sariling pera. Sa dason, maamot-amot kami naman sa dason. Para dako-dako naman ang inyong yeah, so bantayan nyo aton sing program mo, bantayan nyo kaya aton nga mga question is hindi man ni mamudlay kaya ara man lang ginapangwakal na nato, no? Oo, kumbaga kung gapamati kagid man, kung ang tutoy, gapamati kagid man, mabadaan mo kag maka-answer ikaw. Yeah. So pamati-mati nakagi-share nyo dra, no? Kay qualification naton is maano lang man ma-share lang man ka mo, ma-like and ano lang da, diba? Maka-share ka lang, mangin avid fan ka lang, follower ka lang, nga naka-comment ka, share nga public ha. Matik na nga ikaw dayon ang magdaog. Di ba lang, Ma'am Nala Rodriguez? Thank you so much for watching, Ma'am Nala. Thank you so much, Gil. Nakahawing si Ma'am Nala. Okay, pag manugtapos na kita. And of course, Duanyas Municipal Police Station. May mga ano pa pala kita, may mga another mga commentors pa pala kita. Ingagawa na to. Ara na, lingaw-lingaw kung aga. Sabi na. Tapos na sa liwat. Pasalamat kami sa tanan-tanan nga namati sa amon sa subong nga aga. Thank you so much sa tanan nga nag-comment kag nag-pa-shout out dira. Thank you gid sa inyo. Yes. God bless gid sa inyo tanan-tanan kag keep on praying, keep on believing ara si Lord nga maga-guide sa aton. Yes. Kag siyempre ang aton sining mga programa kag proyekto bulanan naton sining mga proyekto sa mga kabanwahanan. Ilabi na daton sining Bidator de Iloilo. Bantayan nyo man na sa February 25 by next month. Kag subong man aton sining blood donation activity
Naka-schedule naman is February 15, no? Bantayan nyo man ang aton sininga activity kung dira sa first district, no? Bantayan nyo kung sa dili man dira ka sa first district sa aton sininga probinsya. Kumbaga dugo mo, kaligtasan ko. Gikan sa mga kabanuan na nasakop sa Bumiga. probinsya na binagid So, ang bantayan nyo kung anong sa pagkitang Iloilo namin, State pagkitang ngalan, University dira no sa of aton Fisheries sininga mga Science project. and Sample pa lang na Technology Oo, Campus. sample pa lang ina. Oo. Kaysa subong nga Bukod sa inyong mga 2024, Ilocos, ang Western Visayas nauman ninyong Medical madamo Center kita sa Blood mga Bank, outreach program faith-based advocates, na pagalunsar no different diri sa chapters sa probinsya Iloilo sa Good Luck Lions Club Iloilo. sa Sining nga Kayuwatan. And of course, another Lubos gid. project pagin naton, aton sining Project Akos. Ukon hatagan atensyon naton kabataan ulikdan kag suportahan. Ani naman crafted naman sang officer sa Ladies Club Advisor naton. Kay Mama Mrs. Lynn Grace Galas Palomo. Good morning dira kay Ma'am. Good morning, ma'am. Sa sining bulanan man nga proyekto sang Iloilo Police Provincial Office. Sa aton sining oras nga alas 11 punto na sa aga. Kiletanay naman kita by next week no diri sa aton sining programa Ilocaps on Air. And of course makakita na naman kita buwas no sa aton sining program Kape kag Balita. Alas 11 naman ina sang aga tubtob alas 12 sang odto. Thank you so much guys sa inyo sining padayon nga pasuporta sa aton sining mga programa. Thank you so much, Dosmil Size, for watching, panghingabot. Nakingabot pa gid, meron pa gid kita no nga mga si si- Pero Balugo. Mm. Good morning gid. Adra sa San Dionisio MPS. Thank you so much. Lagi nyo bantayan. Yes, direkta mismo diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center. Sa sulod sang Iloilo Police Provincial Office. Sa kahalwan ni Dr. Amil Oy. Kag sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Rado Palomo. Kag sa ngalan sa aton Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Nangin kaupo ninyo sa subong aga ang inyong mga kabalikat. With the technical partner naton sa subong aga, kabalikat Richie May Haujan. Yes. Nangin kaupo ninyo ang inyong mga kabalikat. Ako si Police Corporal Erwin Magarso. Kaka ko naman si Patrol Woman Maria Rena Panes Diwatin. Inyo, Masaligan. Masaligan.